Mga residente sang Barangay Hawayan sa Silay City, Negros Occidental, nagbutang sang zipline agud makatabok sa suba matapos na rusdak ang Pulo Malisbog Bridge. Mga Iloy kag mga kabataan nagakahangawa sa risgo nga ila ginapangatuba. Yarig balita nga itong gintutukan. Agud makapadulong si Ulubrahan. Nagsakay sa goma nga nakatakod sa zipline ang ini nga senior citizen. Karga pa sining pila ka mga pagkabutang. Ang iyang ginakahangawaan bangod sa edad, hindi inihugot nga makapanghawid kag posible mahulog. Kapin pa kuna ba lang daw. Way kami ubra. Way kami pensyon nga masakit pang akon bana. Sa tabok sa narusdak ka Pulo Malisbog Bridge, nag-istar ang kapin 200 ka mga residente. Ang taytay sa piyang kabarangay ang ginaagyan sadto sa mga residente. Ang naguba man, buta nga nagarisgo ang mga inisakay sa zipline. Agud makabakal sang bulong, pagkaon o kon makakadto sa obra. Ato sa piyak, nang baligin amo malang na sa. Kaya daw hindi ka ginawa, kagapon gindala sa ospital. Natrap kami to sa piyak mo, kay way kami agyan. Kaya alagyan to sa piyak nga taytay. Narusdak man. Plano sa LGU nga magpatukod sa bagong nga taytay. Apang, magapatigayon pa lang inisang bidding process. Gani posible, malawig pa ang hulton sang mga residente. So, kabudlay sabton sang specific kung saan OIH, no? Kahit siling naton, ang engineers maobra pa sang plano, i-program of works, kag i-bidding pa na. Ang iningailoy, may nidiskobrehan kuno nga masiot nga kampo nga pwede agyan apang tuman man kalayo. Nagausmod ang duta, ti gadako ang kaon sang tubig. Mga puso, hindi lahog-lahog ang ginapangatubang diri nga problema sa aton mga puso diri sa may Silay City. Ila panawagan kabay papadasigon ang bidding process sang Silay City Local Government Unit agud tigayon na nga mabutangan sang taytay ang ila sini nga lugar para sa ila maluwas sa baha ila man ginaproblema ang mga nagkalain-lain nga emerhensya tion nga may magluntad ang pamangkot anong ila nga sakyan. Sa pinakaulihing report sa Negros Occidental PDRRMO, 18 ka mga taytay, dalan kag mga pika-pika sa Talisay, Silay, Victorias City kag Banwas sang Ibi Magalona ang naapektuhan sang pagbaha. Sa 22 ka mga mayor nga dalan sa di nagtaas ang tubig, 20 diri ang pwede na maagyan. Magluwas sa Purok Sigay, sabay Barangay Zone 3 sa Talisay City, kag taytay sa tungasang Mabag-ed sa Silay City, kag Barangay Latasan sa Banwas sang Ibi Magalona. Upod, Kiril Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.